Adlaw sang Paskwa, isa ka krimen ang natabo sa kadagatan. Sa kadagatan nga nagahatag sang palangabuhian sa kadamaan. December 25, 2025, adlaw sang Paskwa. Isa ka krimen sa kadagatan ang nadiskubrihan. May ginpatay, may ginpangkuha, kag may ginpangguba ang wala pa makilalaan nga mga persona. Ginrespondihan sa otoridad ini para mausisa. Ang lugar sa insidente ang baybayon sa Barangay Cadiz Viejo nga parte sa Marine Protected Area sa Cadiz City, Negros Occidental. Ang biktima, mga giant clams, taklobo kung tawgon sa Tagalog, manlot naman para sa mga lokal sa Cadiz City. Si Hermie Carataw, isa ka caretaker sa Giant Clam Village, nakibot na lang sa iya pagpatrolya kami nagapugati sa idalom sang dagat. Sang ginusisa niya, mga tukiba ini sang giant clams nga wala na sang mga unod. Pinsar niya una, 4 lang kamanlot ang ginluksan. Pero sa nagpadayon siya sa pag-usisa, nadiskubrihan niya nga sobra-sobra padere. Kapag labot, di kita ko na din ang mga nagkalamatay. Paano mo balaan yung patay? Sige, puti ka dyan. Oo, layo pa makita mo nagaputi sa gamo na sa blaw. Sana gid. Balaan mo gid nga bago patay mo. Oo. Ano na pila nakita mo noon ha? 4 dito sa may unahan. Tapos gintipon ko daw gipakulob ko lang anay kay sling agyon ko lang. Paglabot ko ding area damo-damo nagawa pasunod. Puro. 33 tanan ka mga giant clams ang nadiskubrihan nila nga wala na sa mga unod. Ari, may iniguan siya, no? Doon ginapusan siya sang bato para mapusan. So, may kung kapag lantaw nila may know-how, gid ang tao nga nagkuhan siya ni. Nagbuka kay kabalo siya kung paano ya. Buksan ka normally kung normal ka lang ang tao, badayan ka magbukasin ni pero kabalo siya ginapusan niya sang bato. Pero eventually makuha ang flesh, no? Sa iban nga mga lugar or may mga alam mga tao nga nagkakaon kuno sang unod, no? Kasi hindi ka mga giant clams. Ginakabig ng Marine Protected Area ang among parte sa baybayon. Gani, illegal ang pagpanguha sang bisan ano nga produkto sang baybayon. Kag ang pagpamatay, pagpanguha kag pag-harvest sang giant clams sa idalom sang Republic Act 10654 o kung Fisheries Code sa Pilipinas, kag Republic Act 9147 o kung Wildlife Act, ginabawalan ang konsilo man na magpanguha sang giant clams sa baybayon sa Pilipinas. Kalabanan sa mga species ng giant clams ang ginakabig nga threatened o kung endangered. Amat-amat na ini nga nagakaubo sa baybayon kag gina-harvest bangod sang unod sini nga ginahimo nga putahe kag ang iba naman ginakuha ang shells para pang-display sa aquarium. But silingon, ang giant clams protektado sang layi. Hindi pwede kuhaon. Ang pagkuha sini isa ka krimen. Ginpahibalo ni Hermie ang pamuno sang grupo nila nga tagpangapin sang giant clams nga si Yenyen Osorio. Sa mabato ni Yenyen ang impormasyon, pinsar niya anay basi natural death ang pagkapatay sa mga giant clams. Pero sang ginpang isa-isa niya na ang mga litrato nga ginpadala sa iya, dito niya nakitaan nga may mga kisping ang tukiba. Patimaan nga may matiga nga bagay nga ginlampos diri. Kung sa idalom sang dagat nagabukas ang clams pero kung ipasaka ini sa takas, nagakipot ini bilang defense mechanism. Mungkin nakatako iya unod sir. Ay, nagpiswit. Ang nasa sir kung hindi nila may ngagaw tuslok puro nga matala, buko na lang nila. Kay ti ang pagbuka iya, balaan niya mo Kung paano? kung paano, oo. Kay ti nang butang mo kung ara sabi sa hunasan kasirado siya. Iya baba. Ti nang kinahanglan mo bukon ang iya nga shell para ano gali tawag ni?
Oo, babukad mo iya unod bala. Makat mo iya unod sa sulod. Di kung ara ya sa may tubig yaga nga na saya nga daan niya, ti pwede na lang saya nga ang tawag ni nang hindi mo na yung mabuka blang iya nga shell. Hindi mo na kailangan mo kung gaano Oo, sa buko. oo, sir. Buko hunas. Hunas sir, hunas. Higit buka para Oo, buksan niya. oo sir. Bilang tagabantay sa Giant Clam Village kung ang ginatawag nga GCville, masakit para kay Yenyen nga makitaan nga may nag-amusi ni sa ginahalungan nila. Si Yenyen, cashier sang una sa Lacawon Island Beach Resort nga katupad lang sang protected area. Sang pandemic, nangin kalingawan niya ang pagtipon sang giant clams kag pagbutang sa ila sa isa ka lugar, tubtub nga nakatipon siya sang masobra sa 200 ka mga giant clams. Nalingaw siya sa hitsura sini nga nagalain-lain ang kolor. Lain ang kolor kung natawon mo sa ibabaw sang tubig, kag kung salubon mo naman sa idalom, nagalain naman ang kolor sini. Ang color, sir, ang color nila balang magalain-lain color. Why mo ko doon na-amaze ko ba sila nga amo nila tsura kay tiwa no how mo ko singuna sang ano mo, sang giant clams mo. Ti nang silig ko lain color do ano ni sila classic clams. You know, gin-search ko man na mangkot man ko kung ano na sa asta nga nanan ko nga endangered na gali. Tada na mo ko nga aging pangwa ko to ka endangered na gali nga no. Ti sa pag turnover ko sa syudad Pila ka bilang ito over? 200. Natipon mo na. Oo, natipon dito sa may lapit lang to samon. Kaupod niya ang mag-iloy nga Susan kag Florence Dobreya nga mga residente sang isla sang Lacawon. Nalingaw man ang mag-iloy sa pagplastar sa mga giant clams. Ini ang ginakasakuan nila sang tiyempo sang pandemic. Kami, ako gapang arin sa mga kuan. Sandalan? Sa mga Ikaw manlot. yung DPWH. Oo, kay mahadlok ang iban, mahadlok mahikap. Ako na sige, pamihikap. Masalom ni, masalom. Pangwao ng mga sagbot. Nalingaw ka pa. Oo, nami. Mag-ugtas na sila kay daw din ako mapuli gani. Ay makita namin yung obra mo, namian ka mo. Pag tanong mo sa mga kuras, pag sa kuras na namian ka magtanaw. Una mo na pa tsagan mo saan kita mo aging ba? Ano po sa amo na kay sakit mo sa amo kay pinaprotektahan mo tapos ilalang mo kung sa mga ano man. Nawad-an sa trabaho si Yenyen kag antes siya nagpauli sa Sara sa Iloilo, gin-turn over niya ang ilan na porma nga daw village sang clams sa City Agriculture Office ng Cadiz City. Pero ibis papulion, ginhawiran siya sang LGU kag gintagaan sang trabaho bilang caretaker sang GCville. Mapuli ka na tani. Mapuli na ko tani kay ti pandemic nang isa ko sa nakakasa ano mo sa pag-pandemic to bala nakakas dira sa may Lacawon man. Tiyaw na nga nang galing-galibog ko nga kung hala kaluoy man sila diin ko ni bilan. Gindala ko nanday Yenyen sa sulod sang GCville. Nagsakay kami sa isa ka glass boat nga gintalana sang LGU para sa giant clams. Glass ang idalong sang baruto. Kag bisan hindi ka kabalong maglangoy o kung magsalom, pwede mo masaksihan ang katahom sang idalom sang dagat sa amo nga area. Mga clams, mga isda, kag corals ang sarang masaksihan. Low tide pagkatunamon, hindi makasulod ang glass boat sa GCville. Gani, ginakat lang namon. Extra lang sa paghalong, kay basi malapakan ang clams. Delikado man kay ang clams, basta matandugan, nagakipot, pwede maipit ang imutiil o kung tudlo. Kung dako katama, pwede niya mautod ng imong tiil. Gani extra sa paghalong para hindi sila malapakan. Dugay-dugay, nalapot na namon ang GCville. So muna yung natawag nga GCville as in Giant Clam Village. At tagalabay sa mga dalan. Dito pwede kalapak diba si makapatay. Ito rin mga creature. So may mga dalan siya para malapyan ang tao na magsulod din sa ilang village. May mga bangga, may mga dalan para sa mga tao. May mga ngalan ang mga karsada nga do village na gid. Gindala kami ni Yenyen sa balay ni Stormy, isa ka clownfish nga mahilig magpalapit kag maghampang sa tawo kag tuod gid man. Wala siya nagapalayo sa tawo kung palapitan siya. That's why nga niya si Stormy. Uno, kay ini si Stormy.
Paborito ni siya ni Mayor, playmate ni Mayor, kunwari si Mayor, si Stormy. Ang ini nga area Giseville. Ang guwasini naman nga may mga corals na ginatawag naman nga subdivision. Ang santuan ay duwa lang ka hektarya nga protected area karon masobra na sa 9 hectares. Halin sa 200 ka mga giant clams subong masobra na ini sa 5,000. Ini na ang kalaparon sang ginabantayan sang grupo ni Yen. Sunod siya kay Mayor Salvador Bading Escalante sang Cadiz. May ordinansa nga nagakilala sang Giant Clam Village. Ang pagpangapin sa dunang manggad sang baybayon ang legasiya nga ginbilin sa iya ni anay Governor Alfredo Marañon Jr. Siya gina nagtudlo sa akon is bringing me all over the Visayan Seas, no, to Bantayan, to Concepcion, to wherever, no, whenever, para maglantaw on how to preserve. So with that upbringing, naging do ang awareness ko no, sa environment is that high na when I got the chance no na ma-replicate ko ang intudlo ni Gob sa akon, why not, no? So that's why it's a sustainable actually endeavor sang city. Luyag sang LGU nga mangin isa ini ka lugar kung saan pwede maka-field trip ang mga estudyante para matun-an ang importansya sang baybayon kag pwede matun-an sang iban man nga mga LGU kag madalaan pagid sa mga turista. So eventually students will arrange students to come there, farm sea, farming sea farming communities to come to go there also to witness and to learn. Important is learning. Para ma-replicate, no? Ma-replicate sa iban, no? And that's the bottom line, no? To preserve, grow, and sustain ourselves, and eventually share it with others. Sang may baluan ang natabo nga krimen sa kadagatan, ginmando sang alkalde ng investigasyon kag pagkilala sa mga salikod sa pagpanghalit sa baybayon. Nagtanyag ang LGU sang 20,000 pesos nga reward sa makatudlo sa likod sa pagpamatay kag pagkuha sang unod sa mga manlot. I thought na nagkalamatay, so panic mode. But then again, poachers gali gingkawat, no? That's another thing. Yes. That's another thing. It only shows na may kakulangan pagli kami. Because not everybody is informed, not everybody is on board na ang preservation gali should be an effort of everybody, not only of the few, no? Duda sang grupo sa mga fisher folk sa mga lugar, posible may nag-order sang unod sang giant clams. Ginahimo ini abi nga delicacy sa iban nga mga restaurants. Base kuno may nag-order, kay kun isa lang katawo ang makonsumo o kun masumsuman, tuma naman kadamo sang unod sang 33 tanan ka mga giant clams. Ang mga mangingisda kag residente sa barangay nakahibalo na nga hindi pwede ini i-harvest. Gani duda nila, taga iban nga lugar ang nagpatay sini. Gin-order gina sa iya. Kag kuan guro basi may hindi ang takabalo. Kung sa restaurant na, kung sa ano na. Basta gin-order Christmas party. Christmas party, inuman, ang pamsuman. Ano na sa? Sige, kami nga paningkamot man kami nga mga fisher folks na makabulig mo kami sa syudad sir kay tourist spot na dinamon. Bangod sang insidente, mas ginpasangkad ang pagpatrolya sa protected area para hindi na masulit pa ang krimen sa kadagatan. Sunod sa kay Yen, ang giant clams ang hindi lang potahe o kon display sa aquarium, may role ini sa baybayon naton. Nang kay ano siya damo sa mabulig sa aton mo. Gapabulig sa sang limpyo sa aton dagat. Bulig sa pagkaon sa mga sea creature nga iban. Baga bulig sa balay, sa ilab lang nga may pasilungan sila. Kagka buligay sila sang corals mismo. Nga nang gapanami gid sang palibot. Dapat gid protection sir. Sa bilog nga Pilipinas, hindi tanan nga kadagatan na tagaan sang bugana nga giant clams kag maswerte ang Cadiz nga may ara sila sini sa ilang nga baybayon. Kung si Mayor Escalante pagani ang pahambalon, hindi lang ini kausa para maproteksyonan ang giant clams. Kausa na ini para maproteksyonan ang baybayon nga nagahatag sang palangabuhian sa mga kadisnon.